Top story of the day, liwat nga ginpamatud-an sang Bombo Radyo Philippines nga nagapangibabaw ini sa patag sang broadcasting matapos nga nagdaog sang tatlo ka major awards kag nakabaton sang duha ka special citations sa prestihiyoso nga 47 Catholic Mass Media Awards ukon CMMA. Ginhingadlan ang flagship newscast sang network nga Bombo Network News bilang Best News Program. Isa ini ka back-to-back recognition matapos nakuha man sang among programa ang nasambit nga pasidungog sang nagligad nga tuig. Yari ang kabahin sang announcement sa kadalagahan sang Bombo Network News ang ginpadagayon nga awarding ceremony sa Catholic Mass Media Awards kagabi. And now our next award is for the Best News Program. And that CMMA award goes to Bombo Network News by Bombo Radyo Philippines. Din ho sa may Vatican, magkakabombo, na siya pong sentro ng pananampalatayang Katoliko. Binasa ni Cardinal Giovanni Battista Re, ito hong nagsilbing homily ni Pope Francis, kung saan sa mensahe ng Santo Papa, sinabi niya na ang pagdiriwang ng semana ay nagpapaalala sa atin na ang liwanag ng pagkabuhay ay nagliliwanag sa ating mga landas at ating mga puso. Congratulations to Bombo Network News by Bombo Radyo Philippines. Nakakuha man sang major award ang Bombo Special Report nga ginkilala naman nga Best Business News. Yaring kapahin sang pag-award sa Bombo Special Report bilang nagdaog sa mga prestihiyoso nga award. And the Best Business News, CMMA, goes to Bombo Special Report by Bombo Radyo Philippines. At pagdurusa ang tanging naiwan sa mga pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings ng nakaraang administrasyon bilang bahagi ng kanilang kampanya kontra sa iligal na droga. Mga pamilyang naiwanan ng kanilang mga mahal sa buhay sa isang kisap mata lamang. Paano nga ba makakabangon muli? Congratulations! Samtang ang Pinoy Memories ang Star FM Iloilo ang nagdaog bilang Best Entertainment Program. And now our next award is for Best Entertainment Program. And the CMMA goes to Pinoy Memories by DYRF 99.5 Star FM Iloilo, People's Broadcasting Service Incorporated. Heto na ang musikang feel na feel ang ganda dahil sa saya ng ala-alang dala. Ating damhin ang mga awiting Pinoy. Sa Pinoy Memories, sa Star FM. Magluwas sa tatlo ka mga major awards nga nadaugan sang Bombo Radyo Philippines, nakabaton man ang network sang duha pagid ka mga special citations para sa pila ka mga programa. Ang Bombo Lifestyle, amo naman ang Best Public Service Program. Yaring kamahin sang pag-award sa mga programa o kung paghatag sang special citation sa mga programa para sa kategorya ng Best Public Service. And our final award for this segment, ladies and gentlemen, is for Best Public Service Program. And for its highly commendable effort, a special citation is presented to Bombo Lifestyle by Bombo Radyo Philippines. Sa pagtanggap, ito mismo ang dahilan kung bakit tayo tumatanggap. Sa bawat pagbibigay, doon natin tunay na natatanggap ang biyaya. Ito si Bombo Jaira Hangayo para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Congratulations! Isa pagid nga nakabaton sang special citation na mo ang Istoryang Pasada takbo sang Star FM Manila bilang Best Counseling Program. Our next award is for Best Counseling Program. For its highly commendable effort, a special citation is given to Istoryang Pasada Takbo by 102.7 Star FM Manila, Bombo Radyo Philippines. Ano bang gusto nila? Ihinto ko yung mga pangarap ko para sa kanila? Paano naman ako? Gusto ko ituloy yung pangarap ko eh! Istoryang Pasada,
mga storya ng paghinto at pagpapatuloy. Congratulations, Bombo! Sa sining 47 Catholic Mass Media Awards, nag-qualify bilang finalist ang pila ka mga programa sa Bombo Radyo Philippines sa samtanan ka mga kategorya. Ini isa ka pamatuod sang madinalagon kag masangkan nga presensya sang network sa balita, public affairs kag entertainment programming. Ang iban pa nga programa sang Bombo Radyo nga ginkilala bilang finalist among masunod ang Bombo Network o kon Bombo News and Views sa morning edition sang Bombo Radio Cebu para sa Best News Program. Bombo Hanay sa Udto sang Bombo Radio Cebu para sa Best News Commentary Program. Bombo Special Report sang Bombo Radio Philippines kag The 7 Last Words sang Bombo Radio Kawayan para sa Best Educational Program. It's All For You in the Morning sang Star FM Bacolod para sa Best Entertainment Program. Good Morning Philippines sang Bombo Radio Iloilo. Bombo Hanay Ugto sang Bombo Radio Dagupan kag It's All For You in the Morning sang Star FM Dagupan para naman sa Best News Feature. Kag Sarming TVAG sang Bombo Radio Kawayan para sa Best Drama Program. Ang Catholic Mass Media Awards ginestablisar sang 1978 ni Anay Archbishop Jaime Cardinal Sin. Ini nga award-giving body nagahatag pasidungog sa mga individual kag institusyon nga nagagamit sang media sa pagpasanyog sang kamatuoran, pagtibong sang dignidad sang tawo kag pag-inspire sang social responsibility santo sa mga ginatudlo sang simbahan. Ginahalad sang Bombo Radio Philippines ining mga kadungganan sa tanan nga mga tagpalamati kag tumalanaw diri sa Pilipinas kag sa luwas sang pungsod nga padayon nga naghatag sang inspirasyon sa 32 ka fully digitalized AM and FM stations sang Bombo Radio Philippines nga magdulong sang masaligan nga balita, serbisyo publiko kag mga programa nga nagabulig sa komunidad. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you.